Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod handa na sa pag-resume sang biyahe Bacolod Iloilo. Mga barangay nag-umpisa na sa pagbulig sa mga pumuluyo nga makarehistro sa backtrack. Sa balita nasyonal, 2 ka oras nga makabakal sa kinanglanon sa mga malls ka groceries sa mga senior citizens ginaduso. Mga ahensya sang gobyerno ginapanawagan nga magbuligay para sa clinical trials sang COVID-19 vaccine sa pungsod. Sa balita international, Vice Presidential debate sa US patayunon karon nga adlaw. Sa balita sa sports, Tokyo Olympics organizers mahimo makakinot bangod sa ipatuman nga simplification measures. Sa balita entertainment, Daniel Padilla luyag pakasalan si Catherine Bernardo antes siya mag-30 anyos. Samtang sa balita espesyal, mga dapat tandaan kung nagalumon ka sa isa ka balay. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Oktubre 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Posible mangin isa ka tropical depression ang low pressure area sa sulod sa Pilipinas. Ang LPA ang katapusan nga nagitan sa baybayon sang San Pascual, Masbate, kagkaron yara na sa landmass ang Southern Luzon. Sunod sa pag-asa, paglambot sang LPA sa West Philippine Sea, mahimo ini nga mangin isa ka bagyo apang gilayon man nga magagwa sa pungsod. Samtang ang bagyo nga ma-international name nga Chanhom, ngayara sa guwasang Pilipinas ang isa na ka-typhoon. Bangod sa habagat ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan. Ang isolated rain showers naman ang ma-eksperyensyahan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley bangod sa northeasterly surface wind flow. Sa aton nga temperatura, mapatsaga naman sa 24 degrees to 30 degrees Celsius. Ang adlaw na butla kay na las 5:37 sang aga, magatunod naman karon las 5:34 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Diin ang makini, Joy! Okay, good morning Liwat. Welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning sa kay Patty Grace Contembrevilla sa Alagad Radio dira sa Hinubaan. Good morning dira sa inyo. Alagad Radio Hinubaan. Good morning Erwin. Good morning man. Monitoring from Handumanan. Renan Payong Ngayong. Kag kay Patty Grace Towers. Sige lang, okay lang na iyang spelling, basta maintindihan. Jocelyn Arasibita Olak, good morning man. Bia Jonathan, ang imong nga tray, buwas lang may tray ko to. Helen Huasna, Bansiloy JN. Greet niya lang si Lola, kag lolo niya, paurok-urok kit pamati sa Action Radio. From Don Salvador Benedicto. Michael John Season, good morning man, keep safe. Greet niya lang si Hendrik Mirasol, nice game Lakers. Monitor from Chateau Elise Paranaque. Chateau Elise sa Paranaque. Sa kay Salid Diamante, kag kay Bing Bong Flower. Bing Bong, no? Flower. Lourdes Blaser, good morning, ma'am. Kay Remia Garcia, good morning. Advance happy birthday ko, no? Birthday ni sa sa Palabuton. Palabuton, perfect. Happy birthday siling ni Roberto Juan Bolgallo. Abraham Pawan, Bam, good morning dira sa imo kag keep safe man dira, no? Sige, action din. Yes, kay Bambi Padermal, good morning Connection Boy, and of course Maymar Fernandez Estrella kag sa tanan nga OTTG members, good morning. Ben Lisbo, Alex Monteza, mayang aga kuno monitor lang sila sa Barangay Singkang. Patamyaw lang Familia Pasyolan kag Familia Panye. Madamo gid nga salamat. Maria Cecilia Jimenez, good morning. Hambal ni President Dennis Richard Tibor Roma ka very Canadian sang hair color. Sige, yagi da magin post ka bala sa Facebook. Hambal ya
ang post bala sa Facebook, kay nagpa-color ka buhok, feeling mo gwapa ka na, sige ha, gida. Sige ha. Nga, abigin ginto, niya gid nga i-post to, kag i-share to nga. Nag-post sa Facebook, why masasagin na katundan. Pero Pero baliya kay nagpa-color ka buhok, feeling mo gwapa ka. Oo. It's either ikaw mo lang or si O si Dorel, na diba? Tiga, hambalya, wala sa kuno to, ano, nga gin timing, nga gid, be. Sige ha, gida. Sige ha, gida, gani, tadlo nga lang. Ari galio, amo ni galio, di porket nagpakulay ka ng buhok, nag-glow up ka na, mukha kang sisiw tangam. Sige ha, gida, Richard. Nan, hamo na ambalya. Junjun Esteves, good morning. Paano ko no pa greet sa taga Binondo, Manila, tamyaw niya lang. Sheila May Samiliano Esteves, kay sa iya bata nga si AJ Esteves. Mga upo dyan sa Benedicto Steel Corp, kay Ma'am Girly Alcoreza, kag kay Ate Marigold Basco. Salamat, Gid Action Radio. Subong ang profile picture ni Junjun Esteves, si Action Dorel. Liga to nakibot si Action Dorel kay ikaw ako. Ikaw ang profile Ang profile picture. Grabe si sir. Thank you so much sa pag-appreciate sang amon nga lugong. Alex Morteza, good morning. Joffe Colinco, good morning man sa CBGH Security. Of course, Kelly Jelly, good morning. Watching from USA. Greet niya lang always taga-DSB kag Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral Bacolod. Stay safe ko no. Kag belated happy birthday kuno kay Jolito Bobby Munoz. Na Jolito Bobby Munoz, belated happy birthday sa imo. Good morning man kay Mila Alit. Mel, good morning dira sa imo. Janet Delino, good morning man dira sa imo, Janet. Sa may handuman, ng jail ni sila. Okay. Hindi siya priso Oo. Kwan sa BJMP. BJMP. Clear lang, perfect. Kasi mas ligam lang ara si Janet sa jail law. Sige. Joffy Colinco, mo ni sana, na-great mo na. Kelly Jelly, from USA, good morning. Kag sa taga-DSB ko ng B-Boy Villasor sa CMO Sectoral Bacolod, no? Good morning. Cecil Batindaan, Ma-Earl, kay Lito Dayap sa Punta Taytay, Jen Oiseser, Ben Lisbo. Si Ben Lisbo, taga Jacksonville, Florida, USA. Abi mo gani din ng Jacksonville. Sa Candones. Sige. Si Kuala ni Bala, si Dennis ni Bala kay Ben. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Revilio Lunardia nga handa na ang syudad sang Bacolod sa pag-resume sang sea travel padulong sa syudad sang Iloilo. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Lunardia ang iningabutang ang ilanan ng talakay sa tupo ng mga gobernador kag mga opisyal sang duha ka highly urbanized cities sa riyon upod man ang mga regional officials. Sunod kay Lunardia, ang iningabagay ang gina-initiate sang Iloilo City kag iya lamang inigin-reciprocate. Madumduman, nagmando sa Iloilo City Mayor Jerry Trañas nga sirada na ila border sa mga pasahero gikan sa Bacolod kag sa uli gin-reciprocate man ini ni Lunardia. Sunod sa alkalde, iya na ginatugyan sa siyudad sa Iloilo ang iningabutang bangod handa ng Bacolod basta nga matuman lang ang mga health protocols. Nag-umpisa na ang pila ka mga barangay sa syudad sa Bacolod sa pagbulig sa mga pumuluyo nga makarehistro sa Bacolod Contact Tracing System ug backtrack. Sunod kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, may pila man ka mga barangay ang nagapaidalong pa sa training sa ilang mga encoders. Dugang pa ni Gonzales, ginaprepara naman sa karon sang syudad ang mga kinanglanon para sa pagpahamtang sang kiosko sa mga
pampubliko nga lugar, kaangay sang mall kag merkado para sa public registration point. Sa karon ginahulat pa ni Gonzales ang report ni MITCS Head Ramon de los Reyes angot sa kadamuon sang nagparehistro sa backtrack. Nagpangabay si Gonzales sa publiko nga apesar nga hindi mandatory, mas maayo kung tani nga magrehistro sila para hindi mabudlayan ang mga contact tracing teams sang syudad. Sa pinakaulihing advisory ang ginpagawa sa backtrack technical support system, Webes ang kagahon ginapaabot nga matapos ang maintenance ng system kag magabalik ang online registration. Padayon nga naganubo ang critical care utilization rates ang pito tanan nga mga ospital sa siyudad sang Bacolod. Ang care utilization rate ang angot ini sa kadamuon sa ginausar nga ICU kag regular isolation bed sa mga ospital. Sa virtual press briefing gitpahig ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano, ang Bacolod ang may 67% nga care utilization rate o kung may available pa nga 66 ka hospital beds nga nalakipan sang 46 ka regular COVID beds kag 18 ka ICU COVID beds. Sunod kay Feliciano, sila pag-abot sa Bacolod mayara lamang sang duha ka available nga isolation beds. Ginakabig ni Feliciano nga dako ang nabulig sang establisar nga one hospital command center sa pagnubo sang care utilization rate. Sa karon may kapin 200 ka mga COVID-19 beds ka ang pito tanan ka mga ospital sa Bacolod. Ginumpisahan na sa Bacolod City DRRMO ang pag-disinfect sa mga eskwelahan nga nagaserbe bilang quarantine facilities sa syudad para sa mga LSIs. Sunod kay DRRMO Head Aaron Baez ang pag-disinfect sa mga hotel, pension houses kag mga buluthuan nga kabahin sa precautionary measures sa syudad sa Bacolod base sa direktiba ni Mayor Bing Linerdia sa pagpakig-away sa COVID-19. Dugang pa ni Baez ang mga buluthuan nga ilan na disinfect among CL Montelibano Elementary, Graciano Lopez Hain Elementary School, Bata Elementary School, Luisa Medel National High School, Education and Training Center School IB, Abes, Antonio L. Jaime National High School sa Mansilingan, Bacolod City High School, MG Medalla Integrated School, kag ETCS. Gintala naman sa Biyernes nga adlaw ang public hearing nga patigayunon sang komitiba ni Councilor Archie Baribar angot sa pag-amendar sa City Ordinance 926 angot sa mandatory nga pagsuksok sang face mask kag pagtuman sang social distancing sa siyudad sang Bacolod karon nga may COVID-19 pandemic. Ginaamindahan ni Baribar ang existing ordinansa kag ginlakip ang mandatory nga pagsuksok sang face shield wala labot sang face mask sa public transportation, merkado, mall o kun mga enclosed nga malugar kaangay sang ginatrabahuan o kun opisina. Gitbatag ni Baribar nga ang pagsuksok sang face shield ang epektibo nga pamaagi para nga malikawan nga matapikan sang COVID-19. Sunod kay Baribar may mga memorandum na nga gipapanaog ang National IATF, LTO kay iban pa nga ahensya sang gobyerno nga ang pagsuksok sang face shield sa mall o kun pampubliko nga masalakyan ang gina-require. Ginimbitar ni Baribar sa public hearing ang transport sector, market vendors, Bacolod City Health Office kag iban pa. Ang penalidad para sa mga Bacolod non-violators ang magapabilin sa 200 pesos o kung 8 ka oras nga community service kag 300 pesos naman sa mga hindi residente sang Bacolod. Ginkumpirmal ni 3rd ID Philippine Army spokesperson Major Senon Pancito ang duha ka separadong engkwentro sa Southern Negros at nga sa 94th Infantry Battalion batok sa mga rebelde. Sunod kay Pancito, las 12 pasado kahapon sa udto na engkwentro sa magkatapos ng 94th ID ang ginabulubanta 5 ka miyembro sang CPP, NPA, NDF sa Sitio Tigbao, Barangay Carabalan, Syudad sang Himamaylan. Na-recover sa mga insidente ang isa ka kalibre 45 nga may 6 pa ka mga bala. Wala sa napilasan sa tropa militar samtang las 12:50 kahapon sang kagahon, naengkwentro man sang 94th IB Philippine Army pila ka mga lawless elements sa Sitio Binadlan, Barangay Biao, Banwa naman sang Binalbagan. Duha sa mga miyembro sang armado nga grupo na dagpan kag karon ginainterogar na sang mga otoridad. Ginausisa pa ni Pancito kung may napilasan sa among nga insidente. Samtang handa na ang ETCS 2 para sa modular class sa masunod nga semana para sa school year 2020 tubtob June 11, 2021. Sunod kay Juvie Talimudaw ang principal sa ETCS 2 sa self-learning modules, 3 ka distant learning modality ang ila i-apply base man sa luyag sa magirikanan. Una dire ang modular print-based para sa mga kinder tubtob grade 3, sa din may modules kag radio-based instructions ang ila himuon. Ikaduha amo ang online modality para sa grade 4 tubtob grade 6, sa din magatuon ang mga estudyante uyat ang ilang modules kag matuon paagi sa Facebook. Kag ang ikatatlo amo ang offline modality, sa din ang mga estudyante sarang nga matun-an ang ginsave nga modular class paagi sa internet. Ginbatag man ni Talimudaw nga ang ginikanan na may dako man nga papel sa pagtuon sa mga estudyante sa panahon sang pandemya.
Sa katapusan nga balita lokal, ginabulubanta 50,000 pesos nga balor sang illegal nga droga na recover naman sa mga otoridad sa duha ka separado nga buy-bust operation sa probinsya. Sa syudad sang Silay, arestado si Gerald de Paclayon, 33 anyos, sang barangay 5 syudad sa Silay, matapos na aktuhan nga nagabaligya sa ginasuspet sa Cebu sa isa ka police pusher buyer. Na-recover sa suspect ang 8 ka medium sa shay sang ginasuspet sa Cebu. Samtang sa Purok Proper North, barangay Talok syudad sang Bago, nadagpan man si Alan Cosas, 49 anyos, residente sang Purok Pandan Rosas, barangay Poblasyon sa among syudad. Si Cosas nalista bilang drug personality sang Bago City Police Station. Na-recover sa arestado ang 6 ka plastic sa shay sang ginasuspetsyon Cebu, isa ka unit motorcycle, ginapatihan ginausar sa pagbaligya sang illegal nga droga. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:23. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sige, good morning na sa kay Rona Pilyada Lewis. Good morning, Ron, dira sa USA. Kay Rona Rihida Trava, good morning sa imo. Kay Totong Hirona Megs, good morning. Sa kay Maninay Bingbing La Chica, good morning man. Ems Aboso, good morning. Ako na lang tamyaw sa kay Emsa. Good morning, Ems. Taga di na si Ems gani. Taga Takuleng? Do pero may siya katanaw. Hindi sa kalantaw. Na
Si Ems man. Si Atty. Doug Pandan, good morning, man. Oo, si Atty. Doug kilala ko. Si Ems, doon ka familiar. Familiar siya. Oo. Makita mo sa kanila sa personal, kasi ka hindi familiar, kundi mo to ka similar. Doon haplak. You look similar. Nga daw kalain lang alisang color. Pero do hamda mo gambal nga do familiar. Do ka Similar. quite similar. Lain lang color pero mas beautiful ko. Kaya kaya mo ng sa mga taga. Endangered species. Endangered species. Sige Happy birthday sa kay Demetrio Alvarez. Okay. Kagay Demetrio Duran. Kagay Demetrio Duran. No? Perfect. Si Demetrio Alvarez umaugangan ni siya ni Roberto Juan Bolgallo. Oo. Na Good morning. Speaking of birthday, belated happy birthday danay kay Winnie Kasugod Pabalinas. Miss Winnie Kasugod Pabalinas, belated happy birthday. correct. Kay Chris Sinese, watching from San Jose Sipalay. Good morning, man. Sa kay Joan Cabaya. Greet lang ko no ang family Gayorgor kag Cabaya sa Hacienda Antolanga. Hindi ko kaano, nabatian ko lang pero hindi ko Sa Isabela. Hindi ko kaano gid. Sa kay Just Call Me SG Ejercito Garcia. Pag-greet ko sa family Garcia, watching from Inubaan. Daw hindi man kamuya hindi man kamuya mga sisiw Hindi na magrason. mga talin-talin na kamo. Ano na yan? Nang dako sa piso Talaka ba? Antes ka 45 days. Antes ka bala magkuhan, antes ka bala mag Do adolescents ang manok. correct. Do antes ka bala mag full gid nga manok. Ni full blown nga manok. Adolescent ka na Ronel Lapisan, medalya relado. Shout out lang kay Jofil Valenzuela sa Purok Santo Domingo Manago kag regard kay Tito Felix Campaniel. Oy. Kag si Nene Campaniel na lang. Oy, ne. Oo, good morning. Yes. Sa imo dira. Sa kay Dari na si Dennis. Siya na ng bala da. Good morning. Monitor lang through FB Live from Singapore sa kay Romel Hype. Kay Gracia Hareta Horvidalia. Ronel Lapisan sa Sumag San Luce. Kay Vistar Dance, tamiyaw ko lang akong daddy, Rogelio Vistar Senior sang Kansagaw, puro puok hinubaan, salamat. Sa akong migo gali kay Villarosa gali. Villarosa, good morning. Kag kay Jason Villarosa. Good morning, man. Yes. Ay, naligad bisita niyo tong bata nila? True. Si Ayan? Oo. Kag na guest man namo ng iya magulang si Lieutenant Ivan. Si Ivan gali. Si Ivan, muna. Tapos ang iya pagid yung manghod ya sa SK, ang SK wala. Si Jason. Nakakadto ito yung liga. Okay. Sang liga na tayo virtual lang. Ang father nila muna si Ai. Sige. Perfect. Good, Good morning, man. Kay Roel Camonias, June Marie Radok. Watching FB Live from La Castellana. Alex Monteza, good morning. Alunan Suzette. Ano kaya ko no, as na sa kon mandato, approve ng mandatory nga paggamit. Makuan pa, ma-public hearing pa. Ma-public hearing. Ano ganito sa balita ta? Biyernes, buwas. Mo pa ni ang public hearing para sa face shield, Mandatory wearing of face shield. Alunan Suzette, good morning. Jory Barrios, kag sa pag-rate niya lang kuno kay Nanay Estelita Barrios, kag sa magulang niya si Jonesa Rebato Barrios dira sa Bacolod, Barangay Mansilingan. Nag-rate Jory Barrios from Hinubaan. May posibilidad ko na mabalik ang MCQ, basi ma-MGCQ na tagan Oo, mas slower pag ito man siyang pinaka-do bottom. Quarantine mode. Kag madula, hasta madula na. Standby na sa aton nga mga balita national. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
liwanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon Shongalita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpangabay ang National Commission of Senior Citizens sa mga LGUs, mga malls ka grocery stores nga hatagan ang mga tigulang sang 2 ka oras sa aga para magbakal sang kinahanglanon. Ini ang apilar ni NCSC Chair Franklin Quijano matapos ang kabaton sang report nga pila ka mga LGUs ang napaslawan sa pagsunod sa guidelines ng DILG nga mga senior citizens ang pwede makagwa sa ilang nga balay ka magsulod sa mga establishmento para makabakal sa ilang kinahanglanon. Sunod kay Quijano, manubo ang tsansa nga makaangkon sang masakit ang mga senior citizens kasunod nga gina-disinfect man ang mall sa adlaw kagabi. Ginasuwestyon ni Quijano ang 2 ka oras umpisa alas 9 sang aga tubtob alas 11 sang aga. Sabtong Agosto, ginbahag ni Interior's Undersecretary Jonathan Malaya nga mga senior citizens ang makabig nga vulnerable sa COVID-19 apang wala ini nagabuot silingon nga dapat naka 24/7 sila nga lockdown. Nanawagan naman ang isang pag-isa kag pagbuligay si Senator Francis Tolentino sa mga natungdan nga ahensya sa gobyerno para sa patigayonon nga clinical trials ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sa privilege speech, nagpahayag sa pagkabalaka si Tolentino angon sa magkatuway nga pahayag sa Department of Science and Technology, Department of Health kag Food and Drug Administration may angon sa pagpatigayon sa clinical trials. Sunod kay Tolentino, ginpahayag ng DOST Secretary Fortunato de la Peña nga nagperma na ang Pilipinas sang confidential data agreement para sa COVID-19 vaccine sang 5 ka pungsod. Apang ginpanginwala naman ni De La Peña nga may labo tukon maihibalo sila sa mga ginreport nga pagpanagtag sa mga bakuna sa pungsod kag kun ang mga ini ang nagpaidalom na sa husto nga proseso. Gin-insister sa mga kaalyado ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga ginbase sa 1987 Constitution ang ginhimo nga pang-aproba sa ikaduha nga pagbasa sang 4.5 trilyones pesos nga 2021 General Appropriations Bill. Sunod kay Deputy Speaker Neptali Gonzales II, ang ginasaad lamang sa konstitusyon para mapasa ang isa kalay, amo nga ang pagbasa dapat separadong adlaw magluwas na lamang kung sertipikahan nga urgent sang presidente. Dunga pa ni Gonzales nga sa Kamara man nag-umpisa ang hagna para sa pondo ang ginasaad sa konstitusyon kag nakabutang naman sa House Rules ang ginbasehan ni Cayetano para sa balasing nga pag-aproba sa national budget, partikular ang Section 55. Palayag pa ni Gonzales, wala ginapadalian ang proseso sa pagpasa sang pondo tungod bisan pa nga wala ang motion ni Cayetano, malambutan man sa yapon sang duha tubtob 3 ka semana anto sini maaprubahan sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa. Ginkontra naman ni Deputy Speaker Neptali Gonzales III ang luyag ni Buhay Representative Lito Atienza nga magpatigayon sang sesyon kag magpili isang bag-ong nga House Speaker. Sunod kay Gonzales, illegal ang himuon sa mga ini nga sesyon magod ini nakasuspend na. Unofficial man, sunod sa kongresista ang luyag matabo ni Atienza kag kun mapili sa mga ini si Marinduque Representative Lord Alan Velasco magwa nga ang election para lamang sa isa ka social club. Dugang pa ni Gonzales nga nagwa sa karon isa lamang ka media hype tungod ginapalapta sa media sang kampo ni Velasco nga may madamo sila pero wala naman sang may mapakita. Palayag pa ni Gonzales nga tuhay ini sa ginhimo nga pag-file sang resignasyon ni Cayetano nga madamo nagpakita sang suporta. Ginaprubahan sa Korte Suprema ang guidelines nga pagpatuman sang community service bilang penalidad sa mga tao na nakahimo sang minor offense.
Ginaprobahan sang korte ang guidelines sa October 6, masobra isa ka tuig matapos ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Community Service Act bilang lahi. Ang guideline mag-aepekto sa Nobyembre 2, tuyo sang lahi agud nga mapatibong ang ginatawag restorative justice kag mapahaganhagan ang kagutok sa mga prisuhan. Sa ilalom sang SC guidelines, ang hukom nga nagsintensya sa isa ka persona sang aresto mayor o kung isa ka bulan ka isa ka adlaw tubtub anong kabulan, ang gina-require nga pamatmatan sa open court sa diin mayara sang option nga magpaidalom sa community service sa lugar nga ginhimo ang krimen. Sa katapusan nga balita national, pangunahan ni Health Secretary Francisco Duque III ang World Health Organization's Regional Committee for Western Pacific para sa isa ka tuig matapos ginpili siya sa 37 ka member states bilang chairperson. Sunod sa DOH, si Duque ang ginpili bilang chairman sa ika-71 nga Regional Committee session kahapon, Miyerkules. Ang komitiba, tuigan nga nagakit-anay agad talakayo ng bag-o nga polisa kag inisyatibo, lantawon ang regional program subong man ang report sa dalagan sang trabaho sa mga proyekto. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Aga pa sing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Okay, good morning naman sa kay Arlene Solivio. Arlene Solivio, may aga dira sa imo. Sa kay Riza Lee, kay Ronnie Sanchez, kag kay Hugh Christ Gabriel. Panamyaw gikan sa DK Kapihan, ga live streaming diri sa Kapihan. Thank you. Thank Agi you. ka sila kaluta, pangapi ka to sa kay Hugh Christ sa DK Sa di na Kapihan. yun, Kaluta sa igaralan lang tindahan, guro Sige. Pangitalan ta. Tultulon ta na. Tultula lang. Perfect. Ha? Sa kay tultula mo gani ang Vanessa Mayo, good morning man. Mary Grace Eugenio Fermin. Sir Boy, ang CCTS registration ko magamit ko ni bilang alternate na travel pass. Ano ganina? Amo na siyang backtrack. Contact tracing? Oo. Amo na siya? Hindi na siya lain pag Lain na siya, oo. Lain pag siya, Sir Alex. Para lang tayo sa contact tracing. Sa mga establishments magsulod ka, di mo na siya yung QR code. Oo. Ang travel pass yun Inang different. kung is actually online login. Oo, online login. Nabla magadto kita sa mga malls, iban nga mga establishment to kundi gasulat kita nga lanta, gawa mo na. Ini hindi mo na kinanglan, amo na ni sang imo nga ipaskan. Correct. Amo na siya. Hindi na siya for magamit nga travel pass. Sa kay Grace Foss, happy birthday kuno sa iya brother, sa kay Toto Jojo. Happy birthday Toto Jojo. Happy birthday, Jo. Jo. Frank Vidal, good morning man. Neni Albasen Kalaluan. Sige. Good morning man kay
Shaira Swanke, good morning, heaven. Inday Che Zapanta, good morning, family Zapanta kag family Condes. Eda Benzula, na may balas ang tandem nyo, of course. Thank you so much. Miskan di sinulan na itandem ni Action Boy. Veronica Santillan Manukan, good morning. Edward Meneses. Batok. Si Batok. Batok. Amo na si Batok. Nga section 7 asa sang porcher. Perfect. Nga ginahambal mo malusian. Ako ya sir hipos la ko ya sir ya. Okay lang. Nagtando lang ko. Section 1 kung section 2. Ikaw ya. Section 1 kuya. Wow, star section siya ya. Si Batok ya section 7. Pila ka section? Agali ka mo 31 man ka Ay, section. perfect at least, di ba? Batok pa ni si Gabos sa Grabe, subong. 31 ka section. Kasi He mga was star 14 lang duro. yaw. Eda Venezuela, watching from QC. Pero actually, in fairness, sekretary ni sa sang Barangay Mansilingan. Ay, perfect. Barangay Mansilingan. Oo. At least, Melissa Galon Ambo, good morning. Watching from Hinubaan. Marjorie Villaflor, Tipsay, good morning, man. Congratulations sa your daughter, Izairi G. Tipsay, for passing NCLEX. Ay, sino na? Si Marjorie Villaflor Tipsay. Kay Marge, NCLEX sila ng board congratulations. exam. NCLEX, ng ano sa kanya, basta daw English language, wala na nga, sa abroad lang, magpa-abroad ka. Okay. Tapos, of course, good morning sa akon Maninoy. Police Captain Junji Liba. And of course, basi malipatan ko, happy birthday, Police Major Romeo Vargas. Oy. Maninoy, happy birthday. Meng, sa happy birthday, Meng. Land City. Wow. Yan, bali na may ko na mag-greet mo. Karan pagid ka tanda, happy birthday. Sa mabation na tabala sa radyo. Sound air ka ron Meng, happy birthday Rumi. Rooming na yun. Wala ka. Sige. Okay na kita. Standby kita, Anay. Stand. Melissa Galon Ambo, good morning, man. Sa dabate niya, NCLEX board exam. Sa kwa na. Basta English proficiency lang examination. Okay. Standby sa dugang naton nga mga balita. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Sa detalye na sa Balita International, madayo naman ang debates and ay Vice President Mike Pence kag Democratic challenger nga si Kamala Harris las 9 karon nga adlaw oras sa Pilipinas. Ang debate ang patigayonon sa piyak nga nagpositibo sa COVID-19 si US President Donald Trump kag madamo sa mga prominente nga Republicans ang nagpositibo man sa virus. Naibaloan si anay Vice President Joe Biden nga isa ka Democratic presidential nominee ang nagapanguna batok kay Trump sa national polls kung diin labaw siya sang 12% sa kabilugan nga puntos. Naibaloan sa Oktubre 15, patigayuno ng presidential debate kag sa Nobyembre 3 ang talana nga eleksyon. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginpandaman sang Central Bank ang mga pumuluyo sa mga nag-post online nga nagabaligya sang 20 peso coin. Sa statement sang Bangko Sentral ng Pilipinas, wala sila nag-issue sang brilliant uncirculated 20 peso coins ang ginaligar ginabakal sa balor nga 159 pesos online. Ang brilliant uncirculated ang termino ginagamit sa mga kolektor para sa mga coins nga padayon ginagamit apang mayara sang original mint luster. Nga mong rason kung nga ginabakal sa mga numismatic enthusiast. Kung kolektor ka sang coins, manawag sa imon numismatic. Sunod sa BSP, ang karon nga 20 peso New Generation Currency Coin ang narelease adto lang Disyembre tuig 2019 kag sa ilang record tubtob Agosto tuig 2020 naka-release na sila sang 2.09 million ka bilog sang 20 peso coin nga nagabalor 41.85 milyones pesos. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 49 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 66 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 centimos. Sa ato
naman nga balita entertainment, action boy ginalauman ni Daniel Padilla nga mapakasalan niya nako ng iyang long time girlfriend kag on-screen partner nga si Catherine Bernardo antes siya mag 30 years old. Subong 25 siya mo. Sila sa 25? 25. So 5 years sige, pa. sige. Tihambal niya, gin-share niya Action Boy nga personal goals sa virtual conference para sa iya digital concert sa October 11. Dream wedding niya kuno ya, beach wedding. Kagluyag niya nga may ara sila sang 3 o kun 4 ka mga kabataan. Okay. So kay Padilla, nakita niya nga wife material gid kuno si Catherine. Rason nga karon naga-save na siya para sa iya future family. Ang duha, ang magnobyohanay nagali Action Boy sa sulod sang 8 na katuig. Walo, 25 sa 17 pa lang sila. Perfect. Perfect, no? Pero sa ulihin na nila, Gin-announce. gin-announce. Syempre, showbiz. galing. Ikaw yung Action JM. Ay, sorry. Ikaw yung Action GM, huwag ka pa ka-announce. Kalat. Good morning kay sino gani? Aitlyn, good morning. Hindi, kay Mama. Yabala yung Ay, Michelle Baikin, good morning. Si Mama. Ano naman? Ano ba yun? Wala mo bigla kompleto dahil dubalaan mo aggressive ko basta si GM Si ginastoryahan. Mama Yaya. Oo, good morning. Good morning Tita Michelle Baikin, hambal ni Kate Linang. amo na. Amo na iya. Perfect. Balita sa sports. Ginanunsyo sang Tokyo Olympics organizers nga magapatuman sila sang coast-cutting measures para makakinot sang 30 billion yen o kon $283 million. Sa tong Marso, ang gobyerno sang Japan kag ang International Olympic Committee ang nagdesisyon nga ipaisol ang hinampang sa masunod nga tuig bangod sa nagapadayon nga pandemya, rason nga ilang napaabot nga magbayad sila sang kapin $800 milyones bangod sa delay apan napangitaan sang pamaagi sang Japan-based organizers. Kahapon nga adlaw paagi sa virtual presentation ginpakita sa Tokyo 2020 Organizing Committee ang masobra 20 ka ginatawag simplification measures. Suno kay Tokyo 2020 CEO Toshiro Muto, nagapati sila nga ini ang mangin basihan sa mga palabuton pa nga global events. Balita espesyal! Alright! Happy Thursday! Tulaga na dayon. Happy ka na birthday. Happy Thursday sa ato ng mga action. Tagaan chance nga makantahan mo abi si Kwan si Rumeng. Si sino? Rumeng. Sige. Sang happy birthday. Key Pero of ano before gusto? para masakop lang kay ang akon nga father blay i-greet ko lang on air kay wala ni siya gatanaw Facebook sa Live. Facebook mo. So happy birthday sa kay tatay ko Dimet Duran dira sa siyudad Sambago. Happy birthday, Tay. From everyone. From everyone na lang. From the Run family na lang. Correct. Perfect. Happy birthday. Pila na si tatay mo? 85 na gano'n. Oh, wala magigalayaw. Edad nyo gali. Tatay ko. Kung layo kay tatay, bata. Hindi Hindi galayaw. Ba't silingon lawig kami buhi? Mo na. Perfect. Bonus na. True. Sige. Okay. Para sa akon maninoy, Police Major Romeo Vargas dira sa Himamaylan City. Ari na ha. Amay yung guta niya. Happy birthday to you. Kay 7:50 na, so ang ending lang to. Ang ending lang yung kata. Yes! Nagambal si Police Captain Junji Liba. Baliya, ihada, isakupa na lang ko dadahin greet kay Police Major Romeo Vargas. Birthday ni Sir Liba. Hindi, dason pa. Sa kandunini siya mo. Wala, pa diya po napadala ding mga kwan niyo diyo. Mga kamaisan. Ang mga sweet corn, mga kwanda. Perfect. Sa kandun. Ang mga kwanda, ang mga, mga balas na. Sa kupa lang si Maninoy mo Janchong. Maninoy Janchong, of course. Hindi malipatan. Kag Maninoy Jerry. Maninoy Jerry. Pero subong yung star din si Major Romy Vargas. Kabalo ka siya ng pinakauna kong nga Maninoy. Okay. Yes. Sige. Very nice. Makita ito dasan Maninoy. Okay? Sige. Sa atin nga balita special, Action Boy, mga tips bala dapat mapanumdumon kung nagalumon kasi isa ka balay. Nakikitira ka lang bala kung baga. Galumon ka lit. Ano nga galumon ka man? For example, katapik ka, ara ka sa pamilya sang imo nga bana, okay. or kung kasin ka, ara ka sa
tita mo, wala action boy. Okay? So, anong dapat panundomon da? Ang una, direction boy, panumdumon mo. Amot ka man da kung anong... Oo, pero una, nanay, makadto kita na karon. Ang mga light lang, nanay. Karon lang mga brutal kag frank ka. Ang una, direction boy, syempre, mapulo pamangkot ka man kung anong mabulig mo. Hindi ka lang Hindi ka ma-feeling bisita. Perfect. Ilabi na gini example kung tapik ka, kung pamilya ka. Sa mga tapik, gini action boy mo. Syempre, kuwara kasi mo, ugangan na, di ba, ang tawag sa mother-in-law. Nanti, syempre, sila ginakilatis. Especially kung babae ka. Ginakilatis ka ginaiya sa imong Correct. Example, because live-in partner, wala pa ka mo nakasal. Basi madelikado ka pa, basi hindi ka pa mapakaslan. Tungod nga, ay, cancel. Dapat, mamangkot. Doon ka malakamot man to sang imo nga. Oo, doon nakapuy siya permi. Oo, do permi lang sa iya ga kayaon da sa supaho. Kayaon. Tanda, di gamo. Kalantal siya TV. Ano kitang namin is natago sa kuis medyo takiglid man siya, kulob man siya, hapa man siya. Kayaon lang sa permi. Pag malakamot. Oo, malakamot ang tawag. Malakamot basta mga tamaran malakamot na. Kahit hindi siya panghugas, hindi mabasa kamot yan. Kaya kung dobra kaya ti ang Nabasa kamot mo permi. na. Perfect. Tama na siya action boy. So dapat mangkot kagid permi nga ano mabulig mo or kumbaga mag sooner or later kabalo ka na bala sang flow sa ila balay action boy. Hindi mo na kinalan mamangkot initiative na. May initiative ka. Yung isa ko mamangkot, isa huya pa na sa imo ang ginagawa Oo. niya. Labi na yung mga bago ka pa lang bala. Sige lang. Pero pag talikod mo, ay ano, mamangkot pa. Hindi mga... Ano siya na lang yung magmatumato da? Nan. Amo na siya. So, dapat i-avoid na kaya nagalumot ka lang sa balay. Ang next action boy, dapat amo na in relation mo yapon. Observe ka kung ano mga dapat pahimuon. Kung ano mga... Kung daw, kita mo na gito nga daw huluman ang linaban, bunlawin na lang. Bunlawin na lang, nan. Di ba? Oo, Kung nabunlawan na kag daw nabilin to, ihalay. Nan, amo na, hindi lang kaya balon may labi nagkuara dang imo nga nga lago. Tapos pabayaan mo lang ya. Oo. Do karong man na. Kung kita mo na nga nakahalay na dalang linaban, kita mo hindi nga daw kapalalite, punpuna na lang. Nan, amo gid action boy. Kag plancha ha? Oo, kung wala ka naman ginahimo, tanaw ka lang sa TV, abigiho ka. Ay, pagpuli mo, may inaway ko sa asawa mo, kay nano man tambal ni mama sa ako, wala ka nung nagagiyo, dis balay. Tsakto man. Kuhan man, bulig-bulig hindi man ka man. Hindi magpakabuhay, Reyna, kaya hindi ka pa sa inyo nga balay. Kaya hindi ka feeling bisita. True, perfect. Part ka na sa pamilya. Ang next direction boy, mo tong hambal mo. Kung may ara ka sang extra nga kwarta, bisan hindi pa sila mangayo si imo, hatag ka. Bulig-bulig ka man da, bakal sudan. Bakal ka na bugas. Bakal ka na ice cream. Hindi kayo kung may ara ka, may abot si mo kwarta, hindi preparar mo para sa tong its. Hindi kung may kwarta ka mo, pariban ka. Tapos wala ka mo suludanan sa gabi. Tapos, karong why ka mo sudan, pero ingi mo yung nga buhok yan, nakariban. Tapos magkaon yung panya po ng sudan yung sa kauga, masigsimutan na lang, namin tanguga. Pwede man ipasudan mo silang buhok mo. Kung ka okay man siya. Tanawa man, nga kung wala na sang bugas ang inyong bulugasan. Oo, unahon mo danay ang mga necessity. Ka man, oo. Nan. Hindi ka na magpariban. Kung mature enough ka naging reaction boy, kabalo ka naman sang tsakto kag hindi mo kabalo ka naman kung anong mga necessary kag ang mga luxury. Amo na. Kabalo gid ka bunga wala mo sudan si balay, garon mo yung bana mo kami kwarta mo, garon mo yung nyapon sa gwa. Nan. Tapos ang kay kasi duwa lang, tapos ang inyo to yung mga kaupod sa balay to yung wala sila sudan. Ano ba basa? Ay, magwa kami danay, ha? Siguro doon na namon yung may bilin kami. Kay dalo namon puli. Nan, amo na iba action boy. Wala tagi na lahat ha, pero may mga instances lang na iba. Especially kung action boy sa mga newlyweds pag inabalakis sa mga bago pa lang kasal, mga live-in partners though namuhaw-muhaw pa kumbaga sa mga amon na nga bagay. Subong ya, bisan may kwarta na gani pilion pa nga sa balay na lang para mas makatipid. Perfect. Ang next direction boy, hambali magiho kuno nga do ka at home lang. Para hindi ka malikawan mo lang nga makasala. Kay simple lang action boy nga example
kung nagatiid kada abe sa imo ugang, ati mag do nahadlok wala ka nahadlok ka bala na kulbaan, ati mahugas kada pinggan, kakrug-kurog kada kun kalabok ka katong pinggan. Na. Do ato I-treat mo ang imo balay nga do imo balay. Oo, that's why nga maninlo ka. Maninlo ka. Perfect kamo na, di ba? I-treat mo na siya daw at home mo silingon do imo balay. Oo, pero hindi man nga shadow ka at home nga may ulubraho, may da ka na tubang TV. Na. Kaya sa inyo at home mo ka na yan mo at home. Hindi Pero kami sa una, Action Boy, pinaka-sexy namon nga bulig Timbang, bala sa balay, ha? Si Mama at sa banyo, hindi ko lang pala yung ngalan, ha? Mga 10 years ago mo, no? Si Mama at sa banyo, ungad-ungad pa ninlo. Ang amon nga, ano, yung nga bulig sa balay. At tapos tubang TV ka mo siya, action. Pak! Hamali Mama, tito, pagtapos, tito, pwede ka na to CR, kito tinlo na to CR. Meron ko na sa una. May amo mo ka na nga timbang sa una sa balay. Si Mrs. kita ko ga luluhod sang pang floor wax. Floor wax. Pangutang floor wax. Ang timbang ara sa kuan sa sofa gigda kita na TV. Pati sige lang provide ako lang tapos na sila tapos ba ni Mrs. pang floor wax ning ko paimusa gani sang mga gamit na nagpapulian. Ay kalain. Nagdahuli. Tiano mo na paano? True. Bago talaga sa lakundan sa balay, hindi kita ko muna. How much mo kung wala ko da. So, hindi ko paimusa na sa gani kagpapulian na siya. At least nakapaway niya papuli. Ako naman ni Manong mo. At least nakapaway-wise dahil ba At least nakapaway na siya, hindi sige papuli. True. Amo ginado hindi man pag ilibak ka mo to sa ano nga. Grabe to pag urong ko panrapos ang salog to nila papuli ako dayon. At least ay nang po na yunay ko to papuli. Di ba? Nga kalamang si Mrs. sang pangwanda, sang pang plurwax ato kaya gata higda sa sopa, gata daw sa TV. Ara kita sa dalom sang sopa mo. Nga si Mrs. ara daw kamang-kamang. Si higda sa wala sa pakialam. Wala la siya ya. Do ako bala, pinsan niya sang lawas si ako. Ako lang dapat. Ako gusto si mo pang napasok ko da. Ako lang yung dapat nga ara nagagamo na mo. Siya buto siya. Hindi ko pa imusan ang mga dalayaw kag papulian na sa anay. Mga pasta hindi talaga sila pagpangalanan, ha? Good. Okay. Muna na siya action. Sige. Okay. Well, belated happy birthday manggali sa kay Bobby Munoz. Julito Bobby Munoz. Belated happy birthday. Kag-advance happy birthday kay Revia Garcia. Tala tayo sa lawag. Pero nagdamo, nagbimbisita mo. Oo. Sa diin nila. Dugay lawag ko na kung diin mo. Pila na na-invite mo. Hindi ako ga-invite, pero sige, lawag, no? Nagadamo, pero gapon lang sa kay Father si Loy Villarosa. Ako na birthday niya gapon. Nagdamo na ganito. Nadawa ko mo na, nabatian nila mo no, na sigla ka. Mugin na yan, birthday mo. Sa mga staff dira ni Father si Loy, sa Our Lady of Miraculous Medal sa may home site. Good morning, dira sa inyo. Yes. Good morning. Thanks, gid ko ng hambal ni Maninoy, Romeo Vargas. Sa din sa Subong? Sa Himamaylan. Sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Mangigaw po ninyo sa Action Art Tay Hupon. Ang inyo naman din ng news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon